Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, ginpresenta kaina sa media ang resulta sa fact-finding kag solidarity mission ini may angot sa natabo nga engkwentro sa banwasang Toboso nga ginkamatay sang 19 tanan ka mga persona. Masobra sa isa kagatos ka mga human rights workers, makabayan lawmakers, church workers kag activists suno sa grupo ang nagupod sa mga fact-finding and solidarity mission sa sitio Sinugmawan kag sitio Laringding sa barangay Salamangka sa Toboso sadtong Mayo 14. Isa sa ginsiling ni Attorney Sol Tuale sang karapatan ang mga mayara sang mataas nga probability nga na-tamper ang crime scene kag mayara sang planting of evidence. Gani mayara sang serious doubts sa pagpatuman kag mismo sa integrity sang soko kag military investigation. Ehemplo na diri suno sa iya ang mga litrato nga nagaginuwa nga ang mga nagkalamatay makita nga nagakaya pero ang mga gunshot wounds yara sa ilang likod. May mga residente nga nagtestify suno sa ila nga kilala nila ang anom sa 19 nga mga napatay kag ini sila mga sibilyan nga nagalakip sanday Alisa, Errol, RJ, Kai, Lyle kag Mau. Suno sa kay Attorney Cristina Conte sang NUPL, may mga pagsulundan sa idalom sang lahi sa Pilipinas sa idalom sang international humanitarian law nga ginlapas kung basihan ang ginpatigayon nga fact-finding mission. Isa diri ang paglakip sa pagkapatay sa mga sibilyan. Ang iban sa napatay hindi bangod sang igo sang bala. Kung nag-bleed tubtob nga mapatay. May mga hangaway sang NPA nga bisan wala na sang armas ginaligar patay pagit. Suno sa kay ACT Teachers Party List Antonio Tino nga kabahin man sang team ilang nga ginapakamalaot ang natabo. Nagapanawagan sila sa hustisya kag investigasyon pagbalik liwat sang peace talk sa NPA kag pagtutok sa ugat sang konflikto. Sa piyakabangin, ang mga residente kag barangay officials sa Salamangka ang nagpatigayon sang peace rally kung saan ila ginapakamalaot ang kalakasan nga ginatuga sang CPP-NPA sa ilang lugar. Sa lahat ng ulas nito, kailangan mo po ng dagdag impormasyon. Hirap din kami at inaabangan namin ang report ng pulis, ng military patungkol dito. Isang buwan na, pero wala pa rin po na ilalabas. Kaya asahan niyo po na patuloy po kaming tutulong sa mga biktima ng Toboso Encounter, pati na rin ng mga nasa komunidad para po makahanap ng katanungan sa kaso. Unang-una na doon yung pagpatay sa mga sibilyan na patibay po yung sinasabi na may mga sibilyan po talaga na kasama sa biktima, ngunit kasama sila sa mga napatay. Pero hindi lang po doon. No? Kung hindi kahit sa mga combatant, yung mga NPA ay meron din indikasyon na paglabag sa loss of war crimes, yung binabanggit kanina, or de combat at iba pa. So unang-una, kinukundina natin yan. Pangalawa, ang pinakamahalaga po ay ang demand para sa hustisya. So, nangangailangan po ng mas pasusing